Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, impunto alas 8. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat may nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Sabado na kita, Hunyo 20 tuig 2020. Aksyon Hotline! Kumusta naman mga suki namon na matag palamati sa kahanginan nga nagatutok na diri sa aton sini nga pagpangalagad? Kumusta na ang mga stranded naton nga mga kaaksyon nga gusto magpauli sa ilatag sa ka mga lugar? Kapin pagid kung ari ka man lang diri sa bahin sang Visayas o Region 6 area. Aksyon Hotline! Kaya ang klaro nga pwede na makatravel, pwede na makasakay sa fast craft nga wala na kinanglanon gida sang istrikto nga mga regulasyon, especially halin sa LGU. Inakasunod nga ginakakas sa LGU ang poder nga dapat ang requirements may ara gid sang acceptance. Dapat ma-inform ahead sa pag-travel sa mga locally stranded individual ang local government unit so that ma-regulate ang ila pagsulod sa mga banwa kag syudad. Aksyon Hotline! After kagin kakas na kaginhatag sa pulis ang pag-issue sang travel authority, ang gina-expectar ta subong nga adlaw nga nag-umpisa ang biyahe sa mga fast craft diri sa Region 6. Hopefully nga wala nag-violate o kung nagasunod gihapon sa regulasyon nga dapat may 50% gid lang ang pwede i-allow no nga magkasakay sa sining fast craft kag dapat ang social distancing o physical distancing masunod gid. Aksyon Hotline! Kahapon nagamiting ng mga barangay sa ila sinitag sa ka mga BHERTS ang tuyo agod nga mahibaluan kung ano ang ila sining mga preparasyon. Manangwa sini halin dira sa may area sang puerto. Ang matabo sina papulion mo lang ng tawo da nga nag-abot diri sa aton mo. Kaya mo nang ginariglo kung gikasugtan sang duha ka mga LGU ang Iloilo kag Bacolod. Aksyon Hotline! Kag ang himuon na lang dira nga at least inisilaya maka i-monitoron na lang ikapin pa kung magpauli na sa mga barangay. Kay kung asymptomatic, meaning wala ka sintoma, iway man dapat na himuon nga aksyon ng City Health Office, even ang mga authorities nga ara dira sa bahin sa puerto, wala man sang mahimo nga hi-hold kapabla. Aksyon Hotline! Lain sang una nga puwerte kay stricto kadamo sang mga requirements nga dapat mugid tapuson. Aksyon Hotline! With Aksyon Oliver Pason sa technical side, back up ta karon nga aga si Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon El Rey Dotilios. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in. Tob-tob kita sa takna nga alas 9:30 karon nga aga. Aksyon Hotline! Naibaloon na lang karon sa operator dira sa fast craft kag sa Philippine Coast Guard kung ano na ang ila nahimo nga monitoring kumustang influx subong
no, bala may ara man ipatuman nga increases sa plitihan sang mga fast craft. I-check na lang na karon sa tagdumalahan mismo or mga operator sang fast craft kag Philippine Coast Guard. Action Hotline. Pero diri kita ho, kay kumo nga may ara na sang pagkambyo sa ginapatuman no, nga regulasyon kapin pagid makapinagusto na pauli diri ang yara lamang sa area sang Region 6. Ambot na mag-quarantine facility sa mabulutuan, kundi may ara pa to plano nga idugang nga mga eskwelahan para ipreparar nga kung in kaso magpalauli diring LSI butangan sa ila. Karon ang LSI ni may ara pa man nga maghalin sa Cebu. May ara pa man nga maghalin sa Manila. Nga mo ni ang mas nga ginabantayan kay ti high risk area ang ila paghalinan. Action Hotline. Tipo na ang status. Subong kay kon Region 6 lang ya, why mo? Kag ti kon pareho silang halin sa Metro Manila, although gina-consider sila nga high risk. Kag kumo, nga ti pag-abot din nila karon asymptomatic, tinanong matabo sini. No? Ini bala sila ang padayon gihapon nga ibutang, kay iniyalinibo ning gina-expect ginatos posible kadadlaw kapin pa kon magbalik na ang commercial trips sang mga barko. Iniya expectedly damo-damo gini mga LSI nga magapalauli diri sa Bacolod kag Negros. Action Hotline. Ti ako yagapabot gid nga sa isa duha ka trips sang barko overwhelmed ni dayon ang quarantine facilities. Kay amo ni siya ang masarangan lang mo sang kada banwa kag syudad kag schools ang ginagamit kun LSI. Pero may opsyon man actually sang una, no? Kun LSI ka kapin pagid kun halimbawa may ikasarang kayo sang una nga mag bayad abi sang imo sining nga pang hotel, pwede ka no pwede ka padulong sa hotel kag didto ka i-quarantine. Tigaling sang una pa to. No? May mga changes sabi. Ti gusto man sang gobyerno naton nga buligan kun tani kag ang aton bala safeguard hindi ta pag-ilower diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Action Hotline. Galing why the choice ang ginhimo sa nationality subong hindi na gani pwede ka gina-required mo nga dapat inform ahead ang LGU. Tiyari ha. Silikon nali magalabot ng mga trips, commercial trips na dalagko ang barko alin sa Manila ni isahon lang ni puno gilayon ang mga quarantine facilities. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa aton nga pagpangalagad nga kahapon, grabing marang minitingay nila. We have the Quarantine Center Action Team Committee Chair. We have Councilor Renisito Novero. Councilor, how are you? Good morning. Very well, by heaven's graces, Art. Thank you, Yes. Gid. Maayong aga sa inyo bilog nga management and staff sa aton mga palangga, mga maukod nga tagpalamati maayong aga sa inyo tanan-tanan. We just had our prayer meeting. Oh, gani. So, ari na kita sa isa ka sitwasyon, Councilor, nga tinagligad, tubla mo nang ginahambalta nga kon may mga changes sa protocol and guidelines from the national. Ina do mabudlayan kita if in case nga ang pag-regulate nga ara kung tani gina-respect nila sa to before ang LGU kung anong desisyon may changes na ini lately in which bisan diri sa mga LSI subong councilor do ay nakita poder nga i-regulate ini sila kapin pagid kon Region 6. I don't know kung halin dito sa Manila kag Cebu area kung paano pa ni naton ma-regulate sila. Actually, amo na ang isa sa mga fundamental tanang kabudlayan. Kay man, sa idalo man ta sang paginahom sang nasyonal mo, tanan-tanan. So, hindi kita Okay. makahimo sang aton diri rules and regulations nga nagalubag sang ila Kagustuhanan man. pag nakugustuhanan. Otherwise,
basi may ara kita diri nga administrative and possibly criminal liability, especially if something wrong happens, no? Okay. Puro lang tanan maayo ang matabo. At di amo na nga isa sa amon mga problema kay wala na control subong ang pagpadala sang nagapalauli. Aha. Siyang una, about last month, kinakuhaan pa kami ni letter of acceptance. Yes. In other words, kung may magpauli diri, ma-communicate na diyan sa local government unit, and then ipabalo kung ini nga tao o kag ini nga mga numero sang tao luyag magpauli. Da, ti patuno niya ni o hindi. Isa to nga tinion, by that time, ina-rationalize naton ang number of returnees according to the accommodability sa aton quarantine facilities. Di kundi medyo masiling naton nga pwede ganin naton sila mapass rate gid nga 15 days after swabbing kay makontrol ta ang number of entries, no? Okay. Then makasiling kita nga pagkatapos nila ni quarantine pwede naman another group, then another group. Ato karon kay ginkuha nila sa local government unit kag wala na letter of acceptance ina-require, ginhatag nila sa PNP. Sa kung ang PNP na karon maghatag go signal kag pag-abot diri ari na di hindi mo na sila ma-reject. In fact, we are mandated to accept them. Kag sa aton pagbaton, kita na lang di naman kitagaan obligasyon sa pag-arrange ng ila accommodation o quarantine. Ang problema, kay limitado ang aton facilities. Limitado man ang aton resources. Kung nga nag-aayo, kita tani hangpon bala ang gobyerno kay kung may jutay nga problema, basolon ang gobyerno. Daw wala na bala responsibility ang iban. Ato ni tanan-tanan away, so ato ni tanan-tanan responsibilidad. So everybody should contribute a share. So ang ginimo namon, Action Art, Yes, sir. sa locally stranded individuals, nagpangayo kami duga nga mga eskwelahan sa aton DepEd. So nangayo kita dito, nagpasa kita resolution sa nagligad ng Miyerkules namon nga session. Okay. Kag kahapon gin-aprobahan to namon, gin-address namon kay Director Gemma Ledesma sa DepEd kag sa aton Superintendent kay Ma'am Gladys Sales. Okay. Kag kahapon gintawagan na ni Mayor Bing samtang naga-meeting kami si Ma'am Gladys kag affirmative man ang response. Okay. Kaya kung wala kita dugang eskwelahan, wala kita sa may prangkana yung sugilanon, kulang kita yung facilities, no? So salamat kay daw hindi man, kay daw affirmative man ang response. So sa dugang natong apat ka eskwelahan, makadugang kita mga 540 ng mga individuals nga ma-quarantine naton. So that in one quarantine cycle with 12 schools, maka-quarantine kita mga 990 ka mga individuals. Okay. So, sila nga bagay. And then, ang isa naman ka proseso naton is, ang mga LSI ginaswab. No? Kung magalabot na ni Duke, bangod sang deluge, tagaan, ang mga hindi symptomatic, kundi giniswab naton, hindi symptomatic, ginatag nato ng responsibility na sa BHERT, sa aton Barangay Health Response, Emergency Response Team. Kag sila ni ang ma-monitor na sa aton mga locally stranded individuals na hindi asymptomatic. Okay. Kag kung tanawon dito sa Ilabalay, kung may lugar nga pwede dito sila ma-quarantine, dito sila i-quarantine. Pero kung wala lugar nga pwede sila ma-quarantine, kag delikado ang ilang sitwasyon, i-quarantine ta sila sa aton eskwelahan. Inaya, sir, kung symptomatic o kung may simptoma nga makita sa isa ka pasayro, sa isa ka LSI. Kung wala simptoma. Kung wala simptoma. Oo, kung wala simptoma, kay kung may simptoma siya, kag iswab ni sila tanan mo basta hindi lang within Western Visayas. Okay. Ang balanta na karon ng Western Visayas kay do special man ni sa iyang special sa arrangement. Special na arrangement. Okay. So ang alin sa guwa sa Western Visayas, kung wala sa simptoma,
Okay. Wala na simptoma. Iswab lang. Iswab, then Mapulion. ihatag natin sa BHERTS, Okay. no, ang barangay, kabunong barangay, Mm-mm. and then amo na sila ang mabulig dito ko tanaw to sa ilabalay kung bala may ara nga conducive na isolation room. Mm-mm. Kung may ara man gid ang iban sa nga balay mo. In fact, ang iban nga ni nga returnees gusto nila sa ila giman balay. Okay. Oo. Tagaan na sila strict na instruction. Kaya hindi sila maghalubiro anay sa ilang mga mga pamilya Okay. within and hasta nga makompleto nila ang 14 days na quarantine. Aha. And then under instruction man ni ang BHERTS nga every day morning and afternoon i-monitor ni sila, bantayan, tanawon kung balagi na sunod nila ang aton strict nga health protocol. Okay. Kung mag-develop symptom at first sign, report gidayon sa aton City Health Office. Kay kung may simptoma, dalhon naton ini sila gilayon sa aton yang isolation facility. Okay. Okay. Sa quarantine, no? Aha. Kabay pa nga wala lang simptoma, then mag-graduate sila 14 days, then libre. May sign kada nga ibutang sa ilabalay nga under home quarantine. Inaya, Agod sir, niya sila. sa agwa na siya. Hindi niya ang ginestudyanta Cebu and other parts of the Philippines nga high risk. Why niya labot ang Region 6? Wala na ialabot ang Region 6. Okay. Oo. Okay, Aha. ang balanta na karon dugay-dugay. Yes, sir. Kung symptomatic siya, after swab, diri na siya dalhon sa aton nga facility nga hindi ilabalay. Oo. Sa aton eskwelahan nga ginaaman naton para sa ila. Okay. Hasta nga mag-abot ang ilang result nga mag-negative sila. Kason, tudloan na sila sa mga first aids, how to combat COVID-19 virus nga ara sa ilalawas, like exercises, dugangan ang ilang nutrients, ang ilang mga vitamins, then like steam inhalation na ang iba nga natudluan nga nila ni mga doctors natong natudluan sa Zumba. Okay, kung mga symptomatic until nga mag-negative sila. Okay. Now, ang diri naman niya sa Western Visayas, iyan niya arrangements ng aton mga local government executives, officials. Kay ang akong pananaw, ina-try man nila magbalanse bala ang aton caution for health and life Okay. sa aton man ekonomiya. Kay kung hindi man tatuod magtanaw sang aspeto sang aton ekonomiya, mapatay ning ekonomiya, kita man sa ulihi ang tanan-tanan mangin biktima. Di ba? So, hindi pwede nga pili naton ang aton pang-ekonomiya nga plano. Okay. May negosyante man kita, nga pirmi man petition, pangabay, nag-aambal nga mo ni ang imoon, pwede, i-caution lang. So, there is some Visayas, umo, pareho kita diri community status na modified general community quarantine. So more or less, ang Western Visayas, pareho naman lang na sudad sa Bacolod. Diba? Ang aton nga sense of status of security, pareho naman lang sa sudad sa Bacolod, pareho naman sa Occidental. So, naghiwat sang agreement, especially among the chief executive, pag-intindi ko sa ating mga local government units within Western Visayas, na, especially between Mayor Treñas and Mayor Bing, nga kung ang pasaheros, maghalin man lang sa Iloilo, o Panay, katuli sa Bacolod, hindi na sila pag-swab, hindi naman sila pag-home quarantine. Okay. Unless kung may simptomas sila. Unless kung symptomatic sila, lain na pirming istorya. Basta may simptoma na yung tao, diin man na siya nagalin, i-swab na siya. Alas 8:19 na, Action Radio, Philippine Standard Time. Galing mag-amo ni Balakon, ang influx o kadamuon lang sa mga magapauli ng LSI, kung sa barko magsalakay, maglinibo ni karon siling ko, paano paniman? Hindi yan mabudlayan diri. Number 1, ang BHERTS, magkalaot mo sa barangay. Yes, sir. Sorry, ginautod ng aton linya.
Anyway, if I can continue, Yes, sir. kag kasubong man nga kung kita halin diri sa Bacolod, magkadto man na to sa Iloilo, Okay. hindi man kita na nila pag-swab, kag hindi man kita nila pag-home quarantine. Which is And very I good. believe, Mhm. oo, amo nang aton nga reciprocity. Ang balusay bala nga ginatawag. Okay. Pero, ang problema, of course, amo nang dawi gamitin nga namon. Ti anong mo to sini kung kisa may mga tao nga nagahalin gid sa ibang nga lugar, maagi sa Panay kag sa Iloilo. Na. Di amo na ang bantayan. Hindi amo nang ginabantayan kag si Mayor Bing nag-contact sa mga chief executives ang iban nga mga local government units sa Panay kag sa Marina kag sa Coast Guard kag nangabay na buligan kita filter sang mga pasahero. Okay. Ako nalin gid sila pagod ma-identify nga ang nagadungka diri alin gid ya genuinely from Western Visayas agod hindi na mag-agi sa swabbing kag home quarantine kag ma-identify man ang mga pasahero nga sagwa sang Western Visayas. Yes. Kaya kung sagwa sila sang Western Visayas, then sulod sila sa aton strict health protocol nga swabbing and quarantine. Amo na ang LSI. Yes. Pero kung OFW, naturalmente ang OFW yan, swabbing, kag diretsyo na sa aton Quarantine hotel facility. quarantine until ang result nila mag-yield negative. Okay. Kag kung negative na, they will be allowed to go and continue their quarantine sa ilan man balay, basta may ara dira sa conducive na lugar for home quarantine. Okay. Hasta nga mag-negative, hasta nga matapos nila ang ila 14-day quarantine. So, kung hindi negative ang ila result, then padayon ang ila quarantine, tub-tub nga they will be completely delivered from the virus. Okay. Pero ang isa galing ka-worry ko, Councilor, mo ni, ang mga halin sa Manila or Cebu, halimbawa kung magbalik na ang commercial nga trip sa mga barko, siling ko base imbudlayan ng tagsa ka barangay to monitor upod sila BHERTS kung maglinibo na or ginatos na kang kadadlaw nga mag-abot di sa aton? Mabudlay gid man na action art. We have to admit nga hindi niya mahapos. Bisan pila lang na iya kanahot o pila katos labi na gid maglinibo. Mabudlay gid na iya katama. That is the reason why nga kinanglan mag-aktibo na gid ang aton man mga barangay officials. Agud kay balo naman sila mag-divide Okay. sang ilang mga servicemen and servicewomen kag facilities and multiply ang ilang man resources. Okay. Agud nga matatapan gid nila ang tanan nga dapat nila i-monitor. Because they have to consider nga sila man ang mangin directamente nga beneficiaries sang ila mismo sinivigilance. But they will also become direct or indirect victims sang ila man katamaran kag kabaya. Di ba? So Correct. amo na nga gina-inculcate gin-meeting na ni Mayor Bing ang aton mga barangay kapitanes upod man kami to nagbuli kami to explicar man sang dapat nila himuon. Na for example, ang monitoring should be a daily monitoring. In fact, aga hapon tanaw nila kung nagasunod. Kaya kung wala nagasunod, let me announce this. Anybody who does not cooperate with our health program can be subject to criminal liabilities under Section 9 or Republic Act 11332. Okay. You get the point now. Amo na nga Kay singuna yan siya wala lang kung ano pa, kung maglapas sa protocol, wala lang. In fact, ato balang siling mo nga atong ini balang nag-LSI nga gitagana basta ginapapuli ginatagana sa strict instructions. Nga hindi magwa. Naginangas, nagiresponsable, nagwa. Pwede pa sila ba dapat ka mabilanggo? Galing wala na lang nato na ginpahimo kay we want to be gracious to these people nga naga-agi man sang amuni nga sahi sa experience. So ang natabo sa to galing kay daw kami ang local government ato ang napakulan sa media hindi kasi sila tani to ang dapat tudloan iambalan kag para tanan-tanan ng mga returnees should be
aware, so Ah. be conscientious nga sila may responsibilidad basically ila nilawas, ila pamilya ang ma-involve man diri. Okay, okay. So hindi niya trabaho lang sa gobyerno. Ang sa gobyerno yan nagtinguha according to our available resources and time and human one man capabilities. May limitation man ang aton nga lawas mo nga nagaluya man ta, kakapoy man, actually kakasakit man sa dugahan bala action art. Oo. O ate ko kaysa daw puro na lang basol, puro na lang daw wala kit bala sang wala mabatian any positive nga mga komentaryo, daw puro na lang kung may may laps diri daw ikaw ang pinakamalain kag pinakabango sa isang gobyerno o opisyal. So tanan-tanan sini may responsibility, but we welcome every suggestion. Kung may mga suggestion ang aton mga pinalangga nga pumuluyo sa inyo pamatiyag maalamon practical kag pwede naton nahimo, it's a salvific nga tawag nagatag salvasyon sa aton crisis. Please contribute your suggestion. We are willing to listen and we will filter them also kung pwede natin magamit. Yes, sir. So, ma-update kami sini, kag mabantay kami. Ang amon lang dapat, pareho sinituod sa mga nagapalauli, nga nanging irresponsible. Hindi man pwedeng kapabayaan ni sila, kag kamuy ang mga tubang sang basol katawo, ginahanot kamuda. Mas mayon ni sir nga, at least, naibaluan nila, kag ang iban nga masunod pa magpauli diri, magtahap man. No, hindi lang kay para nga proteksyon sa ilalawas, proteksyon sa pamilya nila, proteksyon sa komunidad. May ni kay kung hinali maglapas sila may salabton sa ulihi o may kaso nga tubangon nga basi magdahan o kung magtahap man sila. Anyway, ma-update na kami sa imo sir in some other time o sa masunod nga mainadlaw. Yes, sir. Action Art, if you would allow me to give a little brief quick addition. Yes, sir. Ang aton bala mga LSI kag mga OFWs considered ni as patients sa isa ka ordinansa nga ginpapasar naton dira sa Sanggunian, no? Yes. So, kinanglan, hindi kita man mag-discriminate sa ila. Correct. May mga subdivision owners, managers nga di magbaton, may mga whatever, basta may discrimination against them, criminal action na. Pwede man na mapasakaan criminal cases ang mga tao nga nag-discriminate sa aton mga patients. We call them patients in our ordinance. OFWs, mga LSIs, and so forth, and so on. No? So please extend our cooperation, our assistance to them. Kaya mo nga mga tao nga nag-aagiman subong sa crisis, kag kung ikaw man sa ilang lugar, nag-aagyo ka man sa paghangop, pagpalangga, pag-care. So, let's all be humans indeed, no? Okay. Na nagkakilala sa kakinanglanon man sa aton fellow humans. Aha. Sige. On that note, Councilor, salamat sa time. Good morning. Good morning, and may God continue to protect us from COVID-19. Yes, sir. Thank you, thank you. Action Hotline. Now, ang isa lang diri kabalantayan ta amo ni. Okay pa ni subong kay kundri sa Region 6 ay man niya problema mo. Nagsugta na ay since nga pareho man ang status ta diri ang Bacolod, ang Negros, basta Region 6, way gid problema kay pareho kitabla mga regulation. Tinunid na nga iswab kita unless nga kung may mga sintomas ka siguro iya nga kung mag-travel ka. Pero ang halin sa Cebu and Manila nga high risk gyapon, considered to be high risk area, ti pag-abot diri ya monitoron ginigyapon sa mga barangay siling ko sa ulihi kasi maubos ning members ng BIHERT kalakbantay ni sila sa kadamuon nila. Kada i-check ta karon nga aga sa pagbukas unang adlaw sa biyahe sa mga fast craft. Kumusta unta si Action Edin Abuso dito sa lugar? Ara mismo dira sa Bredco Port, kumusta ang influx dira subong sa mga pasahero? Action Edin, good morning. Good morning, Action Art. Amat-amat na karon nga nagadamo pagid no ang mga pasahero nga Kita ko na gina sa imo mga Facebook, sa imo ginpost bala diyo. Portik na mo galilinya, no? Yes, correct, Action Art. Kag kadamo sa lakot lang may ara kabataan, may ara man katigulangan. Nga ti nag-alabot Action Art diri no sa Simplicio Palangka Seaport Terminal diri naman sa bayan sa Bredco Port. Kag ting sitwasyon di subong Action Art
ang open lang pala nga ni sa entrance imbis nga ang roll up di sa entrance apat nimo kabilog. Okay. Ang open action art isa lang. Diri lang gid sa kumbaga kung facing dito sa dagat left side lang siya. Kagti controlled kumbaga ang mga nagasulod action art syempre ginapatuman ang social distancing. Kag diri mismo o sagwa pa lang action art may help desk diri nga may ara sang tatlo tubtob apat ka mga taga-gikan sa Philippine Coast Guard. Kag diri mismo sa entrance action art, aside from footbath para sa mga pasahero nga magasulod, may ara iya sang nurse gid action art no nga nagakuha sang temperatura kag nagaspray sang alcohol sa mga pasahero nga nagasulod. May ara di action art mga baby, may ari di mga isa ka tuig ni guro action art pag ulang gisulod gani. May ara man mga Bali, kuan ni siya, outbound o kung magwa ni halin sa Bacolod. Yes, Iloilo bound di sila action na art. Kaya ang masunod nga trip actually kaina based sa nabalantang schedule sa palayag makahapon nakagwa na kaina action art ang Supercat 7:30 AM Iloilo bound kag ang Ocean Jet nga 5:45 AM Iloilo bound man. Subong ginahulat action art ang next trip is ang Wisam nga alas 9:50 kag dugay-dugay posible may mga mainabot man gikan sa Iloilo bangod mayara sang schedule ang Ocean Jet Iloilo to Bacolod, bound to Bacolod 7:20 AM action art. Most probably duha na ka trip ang nag-abot man sa gikan sa Iloilo kay ang Wisam may Iloilo 6:30 to bound to Bacolod action art kag ang Ocean Jet Iloilo bound to Bacolod which is 7:20 AM. Sa ato nila Pero kung lang tawon mo action Eden, ang kadamuon sa passenger subong kung tugutan mo ni Matiyag kung mabuta ning isa ka barko sang o fast craft kung abi hindi pag i-regulate Matiyagan ko buta sa kadamuon nila mo no. Amo kita siya art kay kaina gani may na interview kita dire sang kaina pag-report na kay San Fred. Si sugod sang pag-lockdown niya. Hindi gid sila ya Bacolod resident, Iloilo resident gid sila mo but they have no choice. Nagtined di sila sa syudad sang Bacolod bangod na lockdown bangod sa COVID-19. That's why nga amo man ako nung ginabulubuntayan nila nga kung magpalayag nga pagbalik sang biyahe. Gilayon sila action art na mabalik sa Iloilo. That's why kaina pa aga pa di action art may sirado pa ni kaina roll up Ari na may mga may ara na sagwa action art nga mga naga linya na balangadaan kagati diri sa gwa action art sa may entrance gate. May ara sang ginhimo action art na ginbutangan bala sang kalap which is nga amo ang giya para sa mga pasahero. Okay. Dila lang gid sila maagi no shortcuts action art para at least ari man dihaton nga mga mismo ang security guard sang Bredco buo sa bulig man sang Philippine Coast Guard gina-check action art ang pagpatuman nila or para mapabilin ang social distancing. Actually action art ari gid gani no mismo nagatanaw sa sitwasyon sa una nga pagbukas gid ang Bredco Port Manager nga si very good. Josephine Solis action art para mapihog gid nga mapatuman action art ang mga health protocols kag regulasyon para makapasulod sa pasahero. Ma'am, good morning. Ma'am, sa Action Radio Bacolod, pwede kami ka-interview. Ma'am, bigyan ka ng audio, ma'am. Okay. Ma'am, magandang umaga po. Good morning. Yes, ma'am. Anyway, congratulations on behalf po ng management dyan mula po sa amin dito kasi andyan ka talaga personally, ikaw yung nag-monitor dyan sa system para naman yung protocol talagang masunod dyan, manager po. Opo, sir. Good morning ho. At obligasyon ho namin na i-ensure na lahat ng health protocols at lahat po ng rules and regulations na kailangan namin i-enforce ay napapatupad ng maayos. If today ho, mayroong mga hindi pa nasusunod ng maayos, we understand it kasi first day pa naman ho tayo nag-resume. So, we are going to adjust if the need arises. Patuloy din po yung pag-remind natin sa mga pasahero to observe all the necessary health protocols, sanitation, social distancing,
no mask, no entry po tayo the entire pier. Mhm. Kung wala po yung tamang mga travel documents nila, hindi rin po sila pwede. Ang may kailangan naman ho na travel documents ay mga LSI and returning OFWs. Opo. Yung pong mga APOR, the authorized personnel outside residences, ang kailangan lang po nilang ipakita ay ID. ID. Opo, ID lang po opo. ang kailangan nila. Aha. So, maghapon po, may ino-monitor ho namin as well as the arrival activities later po. Pag dumating yung first arrival ng Wisam Express. Opo. Alam po natin na ito po ay first time na nangyari sa kasaysayan kasi po unexpected din itong pagtama sa atin ng COVID-19 nanibago lahat. Yung inbound kanina, yung dumating kanina, may trip na po na kanina po nakarating diyan sa Bridco Port. Yung first trip po, nagalang Iloilo, mamaya pa ho darating. Mamaya pa. Wala pa ho tayong nare-receive na arriving vessel coming from Iloilo. Opo. So, ano manager ang mangyayari diyan? Pagdating mamaya nitong first trip from Iloilo, ano mangyayari? Philippine Coast Guard na po yung bahala sa kanila. Ang City Health Office of Bacolod City, meron na rin nakaset up doon na tao. Yung monitor yung arrival ng mga Bacolod residents. We will be awaiting also for the representatives galing sa provincial government because they have also set up the process for the arriving passengers from Iloilo that are bound to various LGUs covered by the provincial government. Opo. Ma'am, sa mga nais pong sumakay diyan sa biyahe ng Fastcraft, sa public po, ano ho ang inyong advice sa kanila, lalo na nagmo-monitor ngayon sa atin para naman pagdating nila diyan sa puerto mismo, alam na nila kung anong gagawin. For the passengers na papuntang Iloilo, taking the Fastcraft of Supercat Ocean Jet, Wisam Express, and Fastcat, nakikiusap po kami na magpunta sila sa terminal 1 hour before their intended departure para ho ma-observe natin lahat ng pre-departure processes. Kasi yung Coast Guard po ang tumutulong sa atin dito. Sila po ang nag-i-inspect kung may mga IDs po sila at mga proper travel documents. Plus, kung meron po kami mga procedures na sa tingin nila ay over na ginagawa, sumusunod lang po kami doon sa regulasyon na dapat na naming patupad. Kaya sana po ay humihingi kami ng paunawa, cooperation, and understanding sa lahat ng pagkakaroon natin. Sige. On that note, Manager, maraming salamat po for the time. Thank you, sir. Good morning. Good morning. Action na din. Yes, Action. Ma'am, thank you so much. Action Art, si Ma'am Josephine Solis nga ti ari gid subong sa Ang Philippine Coast Guard ara gid asagwa man. Gabantay sila. Yes, sagwa sang roll-up door ni Bala Action Art. Okay. Mismo. Basi pwede ta ka istorya sila action na din. Ano ni ang halimbawa no may bata ka nga dalabla ni mga minor nya dalon mo dito. Ano may requirements na? Gina-require gyapon nila sa mga papers? Makotonta Action. Kay Makotonta Action Art kung sino di pwede istoryahon sila. Kay tido Sako subong Oo, sako sila Action Art gina-check gid nila nga ang mga documents may kita to the Action Art nga from lain gid man kay subong lain singuna gid man niya magawad ka lang ticket no ang singuna bala nga before sang COVID kadto ka lang gawad ka ticket linya ka pag sinulod to pungko ka to sulod wait ka sang imo barko this time lain ay sa Action Radio Bacolod hindi lang ko na danay Action Art kay medyo sako taga Coast Guard to? Yes, Action Art. Sige na lang, kitawagan talang karon si Commander Jansen Binamina kay hindi talang pag-awaton da medyo sako sila abi no? Yes,
Yes, correct action art. Kag we understand man ang ati May mga pasahero, ara da, pero kung bata actually din nga nakita mo, pwede ka sulod? Pwede ka sakay? Action art. Yes, action art. Kahit sa nahibaloan ta basement to nagligad sa EO ni Mayor Bing unhampered travel. However, persons 21 years old below and 60 years old above are discouraged. Discouraged. Galing kay discouraged to, galing kitini sila karon magpuli nito kag pamilya na Tagililo, alangan labilin bata na de. Correct, action art. Amo pag ginang isada ka Alas 8:40 na, Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Grabing pasahero, nakita ko di kay Action Edin nga live kay Inaw. Pertikdamo sa mga nagalilinya da. Now, ang manug-abot nga trip palin sa Iloilo, karon dugay-dugay paninguro Action Edin. Yes, correct action art. Amat-amat na nagadamo kay 950 ang next action art. Kaya tinanotice ta mo tong hambal kay ina ni Ma'am Josephine Solis. Ngati wala pa sang may notify sa iya actually na may arrival. Pero ti kung mabase kay action art sa ginhatag nga nga schedule sa aton usually Iloilo to Bacolod 1 hour lang mana di bala action art no? Kahit may ari di mo Ocean Jet supposed to be from Iloilo 7:20 a.m. So most probably mga alas 8:30 o alas 8:20 or alas 8:30 kay ina may nag-abot na kag may wisam nga schedule nga from Iloilo nga 6:30 a.m. So basi way kabalo si Ma'am may nag-abot na kay ina? Pero sa action art wala pa sang may nag-notify ko na sa iya okay. na may nag-abot na. I believe may close coordination or contact man nato sila action art from the other island. Ngati ma'am may manugkadto o kung may balik kami dira or may manugkadto kami dira nga vessel. We don't galing know. Kung ikaw ang port manager, actually hindi ka ba required nga pabalon kagi kung ano mga trips ni may ara ka na siguro in charge dang imo ya ang pag-manage sa bilog nga port ya mong ginalantaw mo malang damo. Correct action art. Abo na di. Grabe yung iba, nagkadalag ko ka mga malitan la, no? Kamo ginadi action art. Mo malawig-lawig ding iban kung hindi give hindi give sila bala back. Galing kiti, hindi man ta pwede ka interview guro da sa ila da? Pwede ta ka istorya? Mangko di action art. No? Kung pila ka bulan na di sila sa Bacolod, Galakat na. Are si Mamu Ma'am, good morning. From Action Radio Bacolod. Ma'am, Bacolod resident ka or resident? Iloilo resident ko. Iloilo resident. So, na-lockdown ka di? Oo, honest din ako. Pila ka di ka man? So, ang 3 months, sobra 3 months. Sus. Oo. So, that's why nga first day subong sa biyahe, balik ka gidayon. Nangingagaw gid ko kay Budlay, no? Tama na siya, halong gida? Halong ka gid. Yes. Sinong upod yan na stranded, Siya lang action art actually gari. Dito may mga man. Anong obra ni siya raw? Nagsulod na sa action art. Hindi na gadali ba mabayaan siya sa fast craft. Pero Opo gani, karon mo basulan ka pa naman sinsano kay ginlo interview ko ni Action ni Eden. Tuway na ko kasakay, action art, damo sila. May bata ka to nakita ko bagulangaw? Yes, damo action art, damo no? actually. Mga kumbaga tanawon mo. Diba, kung mo tuod kalapit-lapit sa Iloilo. In 1 hour, ato ka na to. Diba, kung mo 3 bulan ka na diya? Correct, action art. Kagiging na. May interview ta ang iban bala nga mga na stranded na action art. Kadto di sila for the purposes lang tani nga magtrabaho. Kalabanan sila mga construction action art nga may project dire. Sa timingan lockdown, wala sila maghimo. Tinerman di sila action art kay tinaghim kumbaga remedyo general o galing paano kahit isikyo nagliligad ng mga binulan hindi man sila kagwa. That's why nga may kabudlayan gid on their part, especially layo man sila sa ilang pamilya kag mga kakilala action art kay kabalo naman kita though one of the traits ng Pinoy action art nga bisan pigado og yun anay kung mag-action art kung tupad balay kung wala ka na sudan pwede ka makagbalay sa tupad balay mo makapangayo makaayo kada galing kiti siya umalang na iyang style kag sa ato na iyang guro pero kung sa mga medyo bulo big time mo subdivision di ka ni magpasilabot na bisan sa tupad balaya pero kalabanan action art amo na galing bangod bala sang COVID niyo matiyag ko do pati ang
pamatasan kisa sa tao do may pagbag-uman bisan sa mga subdivision nga mga high wala? Correct, action art. May mga ara man nga do halos kalabanan yun yan action art human consideration kung baga ang natawag bala kay ti makibot ka na lang nga may iba niya nga gusto gid action art magbulig, especially makita nilang realidad mo, makita nilang kabudlayan kay sila mismo bisan may sarang-sarang sila action art nagakabudlayan sila how much more ang mga tao gid nga wala gid sang ikasara action art kay especially grabe, may kuan gid siya, may tabon gid gali ang naggabantay sa gwada. Bali personnel na sang puerto? Yes, action art. Grabe, no? Damo, gid sa ila. May mga face shield sila nga nabutang. Kompleto, gid action art. Kompleto? Amo ginang dapat gid correct, action art. Kaya mo na di subong ang sitwasyon action art. Uy, nga daw si Action Deal na to, Hindi to siya ang naka-shorts? Hindi Awa. Hindi pa sa pwede saka sa bukid. Ha? Hindi pa sa pwede ka saka sa bukid. Ara bala ho, nagkatalikod na nga may bago, nga nagkakalo, hindi na siya. Hindi siya, ko iton ko ba? Hindi guro hindi siya. Sabi ko nagpantiki na ba si Action Deal kay pwede ka biyahin na? Hindi pa saka sa bukid Kaya mabudlayan siya. Pero, tanawan talang karon liwat action art, tawagan talang karon si Ma'am Jocelyn Liwat, no? Kung taano naman bala action art na lipat, tagali mamangkot, ang control bala nila sa pagpasaka man. Kahit kung butang tabi, butang ta 30 plus lang abi makasakay. Okay. Kung 30 lang, o ikaw 31 ka, mulat ka naman next trip or daw mo na action art. At di dapat gini, hindi man na pwedeng i-consider mo karon niya. Yes, amo man to kagamo to go action artist man gid sa pangabay gid ni Ma'am. Kagang mabantay sina Coast Guard na ya. Coast Guard na ya. Baby, redaction art mga nagasinulod nga may mga dokumento nga ginapakita action art. Most probably mo malang to kuno hambal ni Ma'am Josephine nga ginapakitaan is LSI and OFW. But kung di apor pwede la action art ka diretso man Action art, amo na ding pinakaulihi nga sitwasyon sa Simplicio Palangka Seaport Terminal diri sa Bredco Port. Balita alin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Patrol Action Eden Aboso. Patrol Reports. Ibalikan ko lang karon og Philippine Coast Guard na anong sitwasyon gid sini ano ang matabo ang ila balang gina-monitor dira no with Commander Jansin Binhamin. Alas 8:48. Action Hotline 2006. Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong
pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
batian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:01 na. Oy, may agagali may lang pagmonitor dira sa kay Madam Karen Tahan Langit, may ngaga, kay Roger Herba Hicaro, oy, kay Kwan dira, na, may agalang dira may lang pagmonitor kay Jennifer Coscoluela Magbanwa, monitor man siya karon nga aga, no? Kay Sir Giovanni, ukon kay Treasurer Giovanni Balalilhi sa Bacolod City. Sir, good morning. Roby Rosme, salamat gidra tanan ng mga miyembro sang Task Force Kasanag. May ngaga sa inyo, may lang pagmonitor. Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Jodeth Calves Pampusa, thank you, thank you. Araman si Evelyn Caniete, thank you man. Siling niya, thanks a lot for the information, especially to Attorney Novero regarding the status of OFW and LSI. Everyone. Salamat. Araman ka monitor, Nestor Escobido, siling niya ginatamiyaw ko. Eunice Escobido, no? Mayang aga. Stephanie Kagnanay ko, Lydia Escobido, ang monitor sa program. Araman si Major John Jewel, Sabay Batus-Batusan sang Bago City, PNP. Thank you, Gid, sa pagtutok. Rain Takiso Pilinggon, morning. Rejan Tan Villalon, may agaman na. Halin sa Barangay Purisima, Manapla. Alas 9:02, sugpulan ko lang ni karon. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the Philippine Coast Guard Commander. We have Commander Johnson Binamin on the line. Sir, good morning. Aksyon may aga. May aga sa tanan nagpalamati mo. Nanawagin ko sir, kay siling ko kay ina. Ang patrol actually ato to subong sa bread ko, nag-check siya. Damo gigali no, ang mga nagagusto kag luyag makasakay subong. Antes ko kadtuan sir ang regulation ginapatumad tada ang mga motor bangka subong sir, halimbawa Pulo Pandan kag iban pagin nga mga lugar ginaalaw man naton inang going Gimaras kag Iloilo sir. Gimaras sa Pulo Pandan wala man na restriction no kay di man naka-specific doon ang EO ni Governor. Okay. Na naka-specific lang dito ang yung diri ang Port of Escalante. Okay. But anyway, the executive order of the Governor, ang previous na ba, siguro in effect, but I'll check part ko kung kaya sila executive order na nagimas bala na pero ang sabay dulid sumong way pa biyahe pa Gimaras. Ay wala pa as of now, wala pa ta nagri siya mangilada nga panakay. But anyway sir, I'll check no sa counterpart sa Gimaras kung ano ang arrangement, no? Yes sir. Diri sa bread ko, kag dira sa Manago Port, iti okay na ya, basta Region 6 ka lang, no problem na gidya, pwede ka naka-travel. Sir, basta Bacolod, Iloilo, no, ang port na destination mo, wala ta da restriction, no? Only government issued ID ang tinanlan, in the event na wala ka government issued ID, ang barangay station na will do. Okay, okay. So, subong gina-stricto nyo gidya sir ginabantayan,
especially ang karga, no, kung ano kadamo, kag ang capacity nga dapat amo lang gina. Yes, sir. Based sa national guidelines ng DOTR, also sa IATF National, 50% of the maximum capacity sa barko ang pwede lang isakay. Okay. So, bisan halimbawa, no, kung in kaso man nga hindi sa mga schedule of trips, may magsulubra dira, so the next or the following day na lang trips pwede sila makasakay. That is correct, no? Kaya in a day, no, I think we have 6 trips, no? Bacolod to Iloilo, vice versa. So in a day, so by 6 trips, so kung taman din sila mo siguro panakay, pwede naman na the next trip, no? Kung hindi ka I think kung 300 ang capacity isang fast trap, around 150 lang ang pwede sa kanya. May inspection gina nga personnel, sir, nga masaka sa fast trap kaglantawon tong system? Yes, sir. Ang pre-departure inspection is always present as na ginobra sa Coast Guard. But then again, no, nadugangan na kasi may COVID kita. So we also inspect, no, sa compliance ng vessel with regards sa social distancing, no. Of course, wearing a face mask, and of course, if the vessel has alcohol or water station, hand washing station, and all those things, no, gina-check na sa atin niya Coast Guard. Oh, I see. So sa mga nag-monitor guro sa bunga, ang mga gusto magsakay anong imong panugyan liwat Commander Johnson Binamin, sir? Yes, sir, no. As usual, no, ang awareness ng aton nga mga pumuluyo medyo mataas naman sa pag-prevent ng virus. So ang ginapangabay ko lang na mag-secure sila sa ilang valid ID, no, especially government issued ID. Or if wala sila, subong pa lang, no, sa imo programa, ambala na sila nga mangayo sila sang barangay certification that we are bona fide na residents ang amunang area, and that will do. And then of course, don't forget to face mask, and ang permita ginambal lang travel light, no, para at least hindi ka mabundayan pagsaka papanawag sa barko. And then magbalon sang madamo nga pasensya. Kaya base bila pag-abot mo sa porto, laba ang linya, kaya may social distancing ka mo. Gani. Pasensya agad, and of course, follow the authority. Okay. On that note, Commander Johnson Binamin, salamat gid sa time. Good morning. Good morning, and maraming salamat ng yaga. Action Hotline! Okay na. At least, kung may clearance ka alin sa barangay, will do siling ni Sir Johnson Binamin, Coast Guard Commander Johnson Binamin. Tiwai niya limit, bisan bata, importante, may ara lang certification, nga indeed, tina-lockdown ka man din, lakip ka dis lockdown niya, no? Sa Bacolod City, umpisa sa tunggin patuman ang ECQ. Action Hotline! May nga monitor ko di GSIS Main Office Pasay City. Tami ako lang family Cobol ang Kaniete family. May aga lang taga barangay Mulo-Bulo ginapang tamyaw ni Even. Action Hotline! Araman si Elizabeth Malagkagamala. Good morning. Wilson Tihidor, Lito Dayap, Tomas Broniola. Morning. Sergeant Pearl Alihis Monitor. Araman si Boss Ivan Huesna. Paring Ivan Huesna. Salamat gid pare may agada may lang pagmonitor. Richard Esmeralda. Nyari lang kami di sa Isabela sa Pizzahano sa Bangga Mayor. God bless. Salamat gid mayong pizzada. Action Hotline! Valencia Kenneth, morning. Martin Navarra Lidesma. Okay, paring Chupoy Magbanwa sa Macau, China, good morning. Araman Labayen Eduardo Jr. Siling nga may bata kag mga senior man gali, pwede lang aksyon. At pwede na siya, basta nga
ma-travel ka, importante subong nga may kung magapangayo ka sang barangay certification, mas nami pagid. Sa lugar na nga ka na lockdown, nga maipakita ka nga at least, ara ka, o kung diri ka sa Bacolod na lockdown, pero taga Iloilo kagid, no? Ayos. Kay paring Peter Cedric Auhiro. Sige, sa iyang team. Kung si Councilor Ising may team Pulaw, si paring Peter Cedric Auhiro, may team man siyang iya mo? No? May nga dra sa team mo pare. Sige, good morning dra sa mga men niya nga monitor karon nga aga na nagatutok man na sila mga Singkang Airport. May kuha naman ho, kita mo gilang duway na ni untat ang kuha na mga operation. Si Action Eden kuha ang tabi, may ara ko na ba bus naman ho, medyo gamay man lang, pero timakon mo ni duway untat yung illegal drugs Bacolod daw. Action Hotline! Gamay gilang Action Eden kay panibago naman niyang operation. No, sang mga otoridad. Grabe, daway kadudlaan, no? Happy birthday kay Pam, nga anak. Ay, si Inday Pam. Pam, happy birthday. Haling kay Papa mo. Paring Peter Cedric Auhiro. O, ka-monitor man. Si paring Louie dira. Si Tuto. Si Purge. O, Andres. Ambot sila subong ang mga partner ni paring Peter. Action Hotline! Sige, salamat kid si Action Eden. Gamay malang kuno ka-inventory pa. Check karon tabi. Way untat ang drugs ba? Patrol Report! Action Eden, yung tayo gilag musta da? Action art pa din ang gina-inventory man ang nakuha sa isa ka persona in Action art. Nag-drive ini siya sa tricycle. So, tricycle driver. Diri lang gid Action art sa Puro Kaingin, Barangay Singkang Airport, sa may simbahan, dapat Action art kilid lang yun sang dalan. Ngati, kumbaga, kung diri sila ng transaction sa police pusher buyer, tiyari lang duduhulay lang, kumbaga, wala lang sang may natabo Action art. Ngati, amo niyo nga inora sa diri nga bahin, Action art, damo man mo, labay-labay, Action art. Sa initial, lahat hindi nga nakuha, ining suspect o kung ang na-arrest Action art ang ginkilala kay dali lang Action art Sige ba? Nakilala kay Freddy Denisa. Freddy Denisa, 49 anyos, Action art, kag residente man siyang nasambit nga lugar. Kaga ang nakuha diri siya nakita naton do isa do dapat lima ka hit seal transparent plastic sachet sing nasuspetsuhan siya bubulugan sa 17,000 ka pesos Action art. Kaga tiara man by bus money Action art kag gina-check pa kung may ara pa iban nga mga drug paraphernalia. Sa karon Action art kay given nga ari lang di sa corner man di sa simbahan. Damo man Action art sa mga tao di kag pumuluyo man nga nakakilala man mismo si Action art. Para sa duga nga detalye Action art kag-interview ta karon kay Ma'am Vargas sa police station number 8. Bantay na lang sa iban nga News and Public Affairs program sa Action Radio Bacolod. Live diri sa Barangay Singkang Airport ini sa Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Hotline! Damo na siya mo pa more. No, kabalo kita ng pulis mong puwerte ka supog. Halin sa PDEA hasta sa Drug Enforcement Unit. Tiyalaan nyo gidulatan yung tiyempo nga maubos ang inyo buenas. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pamatian namon ginasanligan
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aga pa siyang banwa, mabug
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita. Kay Madam Jane Oisy, sir, good morning. Sir Arnel Deles sang Police Station 6. Gamonitor man ang head sang Bureau of Fire Protection sa Moises Padilla. Bro Arnel Deles kag GC Diquilato, no, ang hepe nila sa BFP sa Moises Padilla. Good morning. Ang iban di ko naging malabutan. No, pasensya gid, nagkaroon naman sa Action BBB programa. Kay Puloy Lahay-Lahay, kay Inday Maricel Marandi, kag kay Raymond Tupas. Good morning dira sa inyo, may lang ang pagmonitor. Headed dira sa ila busing wa. Good morning sa inyo, may gid nga pagmonitor. Tanan nga taxi driver. Kun lang reminder sa inyo para mabakod ang aton immune system, para may resistensya sa naman nga balatian. Are ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tinga Combination nga ginapanugyan tagid sa inyo. Bakod inidamo sang phytochemicals nga ang sentro niya pabakuron immune system kag resistensya sa lawas ta. Amo ni nga ako mismo gagamit kag ginarekomendar ko gid sa inyo kay ako mismo pamatuod sa kaepektibo sining nga produkto. So ano pang ginahulat ni man, kompleto pa sa vitamins and minerals. So para nga naming kondisyon sa lawas nyo, on the go, all the time, tiyan mo niyo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Action Hotline! Why tagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad. Thank you for listening. Diri sa Sabado nga pagpangalagad sa inyo pala tuntunan Action Hotline. Kinabuilogan kita sa technical side ni Action Oliver Passon. Back up naton Action Dorel Cabato kag Action Elry Dutilios. Ako naman Action Art Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company,
sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.